Duha patay matapos nahulog sa banglid ang Wingvan nga ini nga may karga nga feed sa Libertad, Nabas, Aklan. Makita sa sini nga litrato nga naipit ang pahenante nga si alias Naknak. Giningagaw dala sa ospital ang driver nga si Noli Francisco sang Tambuan, Malinaw, Aklan pero gindeklara nga dead on arrival. Natabo ang aksidente pasado las 4 kaina sang kaagahon. Padayon pa investigasyon sang Nabas pulis sa kausa sang aksidente pero isa sa ginatanaw na dulaan sang kontrol ang driver ason nahulog sa banglid ang truck. Arestadong 4 ka persona sa drug bypass operation sang Capiz Provincial Drug Enforcement Unit sa Baybay, Rua City, Capiz. Balik prisuhan sa Ginpaidalom, Chiri Trifalgar, Vicente Villaruel kag Anthony de la Cruz. Na-recover sa ilang posisyon ang 8 ka plastic sachet sang suspected shabu, 1,000 nga bypass money kag mga drug paraphernalia. Una na nga napreso ang 4 pero nakagwa paagi sa plea bargaining agreement. Ginrekomenda ni BCPO Director Colonel Henry Binias ang pag-relieve sa hepe sang Station 4 nga si Major Ruel Culanag matapos napalagyuhan sang 4 ka preso. Ginpasa na ini sa PRO6 ka ginahulat ang mangin pamatbat kalakip na ang mangin kapalaran sang Deputy Station Commander, Jailer kag Desk Officer. Nag-abiso man ang pamunuan sang BCPO nga balikan sa mga pulis kag tun-an ang revised penal code, infidelity in the custody of prisoner kag doctrine sang command responsibility. Ginpaidalom sa 1590 suspension ang mga pulis nga ginreport nag-maoy sa club sa Dalan Isnart, Iloilo City nagligad nga tuig. Suspendido sa Chief Master Sergeant Jose Dingal, Senior Master Sergeant Fernel Mallorca, kag Police Staff Sergeant Ralph Mabuke. Una na ginpanginwala sang 3 nga nagpadulong sila sa club sa baylo sa malapit nga spa nagkadto.